Flu. Standby sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Nagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa ato mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta mga palangga na muntag panabati region-wide, pagapalagad kita sa nabilin isa ka oras, 10 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, pat ini ang numero sa kalendaryo base malipat ka ha, petsa 23. Bingo. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent liwat naman nila sining nga pagduraw sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton kapolisan Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kang dulungan oras sa kagabihon. Katimbang sa sininga palatuntunan, Patrol 3. Ang aton sininga Crosswind Patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sa aton probinsya, specialmente diri sa Dakbanwas ang Bacolod. Agod gabantayan naman naton, agod himolsuhan naman naton ang liwat nga pag-amat-amat dalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is pang Miyerkules nga edisyon, puwersa ni Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, update sa COVID-19, breaking news, flash report, just in report, ginatutukan ng News Center ni Action on Defensor. Mangin kabuylog man nato ng porsa sa ato nga mga technical partner diri sa Studio A, sa Master Control sa technical side.
Hoy, ang puwersa ni Action Henry Fulgar. Backup din sa aton nga IT expert Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo siniragan, ang inyo silingang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa Labilin, 1 ka oras, 7 ka minutos. Nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Ngayon maayo ang lakat sang panahon. May bes nga nagadupoy-dupoy ang mabulubugnaw nga hangin. Ang aton kalangitan kung magtangla ka mo, siyado katinaw. Makitaan ang pag-igpat-igpat sang kabitunan, wala galom nga makitaan sa aton nga kalangitan. Puwerte man kay na ang pagdagsa sang tao pag lantaw ka motorcade hasta di sa Grand Rally ni BBM kag ni Inday Sara. Ay puwerte. Puwersado man si BBM kag si Inday Sara diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Nablang mainit nga pag sugalaw sila makitaan mo gid. Alin sa motorcade sa Silay hasta diri sa reclamation area sa diin dirigin patigayon ang finale sang iya nga Grand Rally. Abaw, tao pay mo nga daw subay nga gin ukay sa balay ba sa pagkadamo-damo nga tao. Halos ang mga aton opisyal sa probinsya, mga city kag municipal mayor daw nagpakita gisang suporta kay Inday Sara kag kay BBM sa pagpanguna ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ay puwerte. Yung mga artista pa nga nakaupod sa BBM Sara Group nga nagapapili man sa pagka Senador. Helbert Bautista, Robin Padilla, Bao Puerte. Kadamo-damo nga tao ba ang nagupod sa motorcade daw subay mo nga naga tirin-tirin. Bao ti alin sa Silay kadto di sa rally sa reclamation area sa Grand Rally ang venue. Abaw, mangita ka lang sa kastinta 80,000 kabilugan nga tao. Ara gid naglantaw si kadalan kag nagpupo di sa Grand Rally ni BBM kag ni Inday Sara Duterte. Ay puwerte no. Di makitaan mo nga kung suporta la pangabalan. Hindi maulihi si Bongbong Marcos di kag si Inday Sara sa Bacolod kag Negros Occidental. Congratulations na. Paano ti ang mga tao nga nakita lang sa television, at least nakita nila personal ang mga ginaidolo nila ng mga kandidato nga sa grupo ni BBM kag ni Inday Sara. Ang isa man ka signifikante nga nakitaan ko sa post ang pagpadulong ni former Senator Gringo Honasan sa SP Village. Personal gid siya nga nagpakikita sa national chairman sang Guardian nga si Rex Mustang Noble. Ang ginatawag nga reconciliation, naghaksanay kag nagkamustahanay ang duwa Noble kag Gringo Honasan. Medyo may gamay man nga gap mong
nag-reconcile, naghinaksanay kag nagkamustahanay, pakita nga nag-isa ang grupo sang Ram Guardians. Naging kilala ni former Senator Gringo Hunasan ang liderato ni Rex Mustang Noble bilang National Chairman sang Guardians o kon Ram Guardians. Nagchika-chika, picture-picture, ang katapusan ti nagkamustihanay kag naghinaksanay. Puwerte man, no? Pero kami mga jutay ni sila nga gapmong ang Ram Guardians tungod sinisang pagbatol ni Rex Mustang Noble kay Gringo Hunasan di liwat nga nag-isa ang Noble kag ang Hunasan. Quote-unquote siling ni former Senator Gringo Hunasan, ang balya, tayo ay magkapatid. Sa mga huling taon ng buhay natin, dahil tayo ay matanda na, ipapasa naman natin sa mga huling tubo ang sinimula natin. Sa mga anak natin, para paglaki nila ay mas magaling pa sila kaysa atin. Maraming salamat, Rex, na tinuloy mo pa rin ang ating brotherhood. Amo na ang quote-unquote statement ni former Senator Senador Gringo Pogi Hunasan. Matapos nga nagpakig-angot siya sa National Chairman nga si Rex Mustang Noble, National Father of Guardians. Congratulations. Ayos! Okay, kamusta ang mga naglantaw sa rally? At sa bungro nagpulupuas-puas na guro ang tao sa reclamation. Sa dirin dila gipatigayon ang venue sang Grand Rally ni BBM kag ni Inday Sara. Action Radio Philippine Standard Time, impunto, pangot, las 10. Check tabi si Action Eden Abuso. Si Action Eden kay nasa Karaban. Sa gito kay na nagpanguna, raman picture ni Action Eden nga, budamo ba? Bili ba? Isang di lang anggulo, kuha mo. Isa na, mas babaw patrol. Kuha din di kwan ni Action Eden. Man, abilidaran mo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Eden, kumusta ka? Okay, matamat na ang mga subay nga pula. Ang mga pula, gasuksok bayo, pula, ka green, kag puti, ga pauli na. Katapos sa mga kuandi actionary ko, sa mga nagalinakat. Oo. Ari na sila yon sa may wahin sa downtown area. Kasi halin to sila sa Bremco. Kaya lang, sige nga, agaw ka mo puli. Kaya may isa pa ka mo ka-oras. Basi ka hindi ka bayada ang inyo sining panglakaton kag suporta, no? Kung malakpan ka mo sang curfew, kaya kung malakpan mo sang curfew, hindi ka mo ito pagbisitahon sa inyo sining mga ginapili ng mga kandidato sa prisuhan. Matamat na ka mo. Kaya sige na, Seneric, grabe, no? Grabe ka naman suporta ang taga-Negros. Gani? Galing ka doon nalipat sila sa COVID. Oo. Kung nakubaan. Gani? Kung makita mo lang malaw, siyempre, normal niya action na Eric mo, kitaya, wala kitaya, may mga ako baga doon sa turog na kapunisan, apolitical saya mo. Wala saya kung
ano man nga kolor nga ginapang dapigan na ang aton niya, ang gina-report nato ng aton man nga makita. Ikagina do nalipat yun ang mga supporters sang unit team nga may ara pa sang COVID-19. Amo matunghala kasaway ito mga dumabulog po na itong ugat sang aton sininga kapulisan. Diyan pila ka law enforcement unit. Subong man ang mga nagaupod bala sa caravan. Di kay kada kuan may ano mo, ang iban may boombox, ang iban may megaphone. Di remind man nga distansya lang po tayo, distansya lang po. O, galing kiti, mag-distansya lang po, magpuhang sila po katugay-dugay. Pagkita nila kay Robin Padilla, abaw, si Bad Boy, Ariel, natin, po naman. Pagkatugay-dugay, Captain Marvel, happy, po naman. Sadya, no? Wala akong magkakita ka na sa mga parade na wala sa una, sa maskara, na pinapagigay ng St. Eric. Doon mo ng tao, wala sila kabalo. Yung pinakasikat na artista, rin sa babaw, atong sa lakyan, sa radyo. Amo gani, isla kita. Duwagi kami ito ni Papang Nixon. Baw. Ya sila goro magpa-picture. Papang Nixon. Doon ka man ito makita sa babatop. Di ko man ito nakita ko. Wala sila kabalo nga. Ara sa niya Ara sa? Oo, wala sila kabalo nga. Gapuhon pa ni isang sakay Piolo Pascual. Ano ba yung muno? Kaya karo si Kuho niya ka na karon. Na-miss gini lang sansa nga magpa-picture sa uri gini ang artista. Oh. Galing kay ato sila, siyempre ang mga tao, actionary, grabe, gini magsuporta mo. Kag kung diehard fan ka ginman, Oo. bisan maka-handshake mo lang maka-selfie mo lang ng paborito mong artista. Oo. Nga ginasuportahan nga kandidato, do maano ka natin okay ka na. Ilabi, pag yun pumahabuyan ka sa t-shirt. Bow. Isuksukon mo na dayon kay kung tanawon mo gani, do kalapit lang man tani mo sa ngilay kanarari bala kay halin lang man sa may Teresita Halandoni nga hospital pakadto dili sa area sang Bredco galing do sobra gid sa kauras no. Grabe, biyahe, no? Sus. kay man ng crowd mismo, ang tao mismo ang nagapadugay kay pinagabalabag sa dalan. Gani? Napanuktok pa kay bisan dulce pangayoon. Oh. Amo nang nga pa dugay kag siyempre ayawan man ang aton sini nga mga traffic enforcers ug mga kapulisan sa pagpanaway kag ang paluluoy lang ang mga pakadto iya sa north pagid kagina. Oh. So na-stuck man sila sa traffic. Gani? Kaya ang iban yan may nagapabalo sa aton nga bisan dito na sila nag-agi sa may circumferential road. Medyo traffic man kasi ang tanan nga wala labot sa karavan dito man nag-inagi tinilipon na to sila tanan. Correct. Kag ang mga nagapasulod man sa Bacolod medyo traffic man kaya hindi man sila kadali-dali overtake unless ambulansya ikaw kung may dala ka nga emergency nga kinanla nagidalon sa hospital nga pasyente tayo mo nang ginapalusot nila bisan kita to gari kay inaayawan. Oo. Nagakuan mo ito ni Papang Nixon kaya balila mo ma-action radyo radio sila o kita man bala siyempre nagatrabaho lang man tayo kag-apolitical tayo ang sunebes mo ginalikawan pag lang mahambal sila nga may ara ito sa specific bala nga kandidato nga ginasuportahan. Oo. Salaw ay man nga mo na nga paghangot yara lang tatuya kagina para mabalaan man sa aton siniyang mga motorista ang lakas ng trapiko kay damo man nagapamangkot kung di na sila ayon para kalikaw sila sa karaban kay kadamo gid sang tawo pero tay subungon na damo pa di nagalinapta sa may downtown area mga cancer mga bus diba do nga sa lakyan may mga boom truck pa na ang iban may mga taga-Cadiz ko actionary nga pa naghalin dito sa ila matagsa ka mga lugar kay nagsuporta ti wala gid lamang dugay siguro natapos ang Grand Rally dito sa may Bredco Port sa reclamation area nagkadto ta gani ayawan tayo kay medyo traffic kag ayawan to mga truck kag mga delivery nga masakay pa ruro kay one way ang alagyan na budlayan sila magagwa sulod dito pero deployed to ang aton kini nga mga kapulisan every corner ara to basi bala may isyuhan man ang kapulisan ha nagbantay lang iya kay ila na trabaho
Correct. para sa safety and security sang pumuluyo kay pirti kitang sineri kita muna mo gid tawo ya. Sus, grabe. Ako ang initial estimated crowd ya sineri mga 50 to 60 sa 70,000 Oo. kuno mo. Mga 70, Sino mga mo na? almost 70 to 80,000 kuno mo. Oo, tino Sus. mo damo gito ya. Maayo lang gani nakapawinsar man sila ang organizer na dito hiwaton. Oh. Sa bread ko 40 ka malaba kasi na pagusto to sila ya kung ano ka damo kaligiti ko makita mo galilikit blaw to kagina gani ka report sa action bill do balaw ko sa nga double mask kagidaha kag kung posible pag face shield ka dira kay do makita mo na ikaw wala na ara ka lang siya in a normal state kasi syempre mga supporters so excited mo. Pero kung ara kasi in a normal state mapaminsaran mo bla may COVID. Ang tupad ko di ba nga asymptomatic lang Camilo. Gani. Kasi nagasinggitan pa daan sa pangalan sa kandidato. Syempre malalabog ng laway nila Gusto. Kwanto sila Kiko to Kiko, Abaga to Abaga. Galing kay Kabalo ka naman basta suportang Pinoy, grabe giyak sa Eric. Amo naman nagaling kay you cannot please everyone kung baga bala. Correct. Ang iban to, sigurado, amo naman ang mga diehard fan man sa piyak naman yung partidong iguon, amo naman na nga naton. May amo ni, wala social distancing, amo to. Porti, no? Wala na lang ini katapusan. Dugay pa na kay subong magpatigaan pa lang sa Grand Rally. Di sa pala kapartido. Actually, Oo. kadamo pa, kagkalayo pa sa Mayo 9. May Marso pa kag Abril sigurado. Paskibot na lang sa pagkadugay-dugay. May ara man sang iban pagid ng mga partido nga magapatigaan. Kasi ang ang Negros, ang kumbaga Region 6 sama sa may pinakadamo man nga botante. Correct. Amo na ginakalantuan man sang mga kandidato. Good luck na lang na sa ila. Kag Kita po sa ilang salamat. rally, di action aidan, di sila nakadto. Ayaw, ang boton di ito sila matulog kasi mabalik to sila sa Balik sila tayo, doon ko na sila sa hotel ni GRC. Oo, dito siguro mabalik to sila kahit gabi naman ibiyahe kag kapoy pa sa bilog man nga adlaw. Gani. Welcoming kag safe man sila dire sa syudad sa Bacolod given nga ara man daan deployed ang aton sini kapulisan ka sa DCPO kag Nopo nagabuligay man. Kay tungod niya syempre hindi naman gusto nga may malaing matabo sa nagabisita. Correct. Diri sa aton syudad kag sa aton probinsya wala na yang pinilian ha. Kung ito ka man dira basta bisita ka, protektahan ka kag tinguhaon nga mangin matawhay ang inyo sining pagbisita diri man sa lugar naton. Kasi amo lang na ang iba naton nga mga nakita talang galing nakadamo naman isang basura kalain lang ni kay ang do kinahanglan hindi isa man ka truck na i-transport ang mga manog panilhig ta mga street cleaners sa dito pagkato sa bread ko do kinahanglan ito sila kay nga damo to sa mga ginaboy basura wala to kay nag-standby man to ang mga nagano negosyo bala yung mga street food mga fishball, mga balot, kay damo tatawo. Siyempre, araman tong negosyo. Gani. Kung may negosyo, may gabakal, may gakaon, wala man sang basurahan nga prepared dito. Haboy, wala dire, wala sa too, wala dire, wala dito. Alangan nga, pabayaan lang man to nga nagalinap pala. Pero anyway, sa Action Eric, kwan lang at least natapos nga do wala may reported ni insidente nga natabo or aksidente nga nagluntad sa ginpatigayon man nga grand rally sa Unity subong man nga adlaw diri downtown area medyo do damo pa or naghulak maniguro mga jeepney drivers para may sakyan pa uli ang iban nga mga nag-commute man para magsuporta sila sini nga kandidato may ara man subong nagabiyahe mga tricycle mga e-bike kag tricycle nga mahimo masakyan subong man ang aton sini nga mga taxi drivers may gabi lang da sa tanan nga mga nagapamati subong gid nga gabi sa liwat ha hindi gid magkalipat nga ara pa yang COVID-19 kag respetuhanay lang bala
generic, no? Munang nami, mandiri sa aton. Kaya may respetuhan na, may nakita. Patutuyan na ni pictures nga ang supporters ni BBM, tagang supporters ni Lenny. Although nga nagpakita itong mga supporters si Ingat. Okay, balikan ta si Action na Eden Abuso na utod ang linya niya. Grabe nga tao mo. Sa pagkadamo ga aga daw subay kay na sa kwan sa reclamation area. Action Eden. Yes, good afternoon. Kaya mo na, as I've mentioned, may nakita kita nga tinaginawa mo na mga naka-pink. Nag-a-appear sila ya, kasi may sa pakanay, sila ya sa mga ibang mga supporters, sa mga naka-red, nag-a-appear sa mga naka-pink. Siya mo na balang Mayo, kahit hindi na yung Mayo nga sa mga laban, bala sa mga storya na nga abyanay nagiging ka mo, pero pag-abot sa election period na ginunanay ka mo inyo ya, tungod sa mga differences ninyo, ano ka na bala sa politiko, ginasuportahan kung magbunanay, kung dira mayo kung special, kaya nga bisitahan niya ka sa hospital, kag tagaan niya ka na sa medalya ng kagitingan. Kung ano pa da. Pero wala na, remain as friends lang, kayang politika, sikso na lang niya, kumbaga, let us make this peaceful, especially nga mo man pamagit ang mabuligan para pulisan nga nagabantay mandiri sa aton sining palibot agon man matawhay kag safe kita tanan. So far tulutawhay ang iban nga bahin sa syudad sa Bacolod kag wala kita may na record man nga mga balita pag operasyon sa kapulisan siniman nga hapon tugtog siniman nga gabi. Observation report salin sa patrolak San Eden Abuso mga action din man sa Pinas labutunta sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita ng action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dari abit, salamat kina Action Eden Abuso. Observation report sa Patrol Plus. Ay siya na nga pag-upod man sa karaban hasta nga nakarapot rin sa reclamation area sa Dindilig Patigayon ang finale sang Grand Rally ni BBM kag ni Inday Sara. Balikan ta magkaroon si Action Eden Abuso sa balik niya sila nga pagpangalagad sa iya sila nga final report may gabi dira kag may nga pagpaurok-urok sa kay Ibon Ibutser sang Germany. Tamiyoy lang iya pamilya dira sa Banwa sa Morsha, Toto JP Ahina may gabi kag may dira nga pagpaurok-urok sa kay Toto Ronnie Gordon kag kay Michael Cordero sa kay Arnold Amistar Ninyo Maman Intisar Sonose kaya paurok-urok mo siya pamati sa Action Night Patrol program. Kaginatamyaw taman dablang mga listeners naton sa kuano sa area sang Abada Sky bawga paurok-urok na mga listeners naton sa may area sang kuan Abada Sky parami ng parami islaw mga grupo ni Toto John Bailoses mga Bailoses pamilida si Mama Ani, si Ricky, si Chris, si Rocky, si Carlo tanan sang Abada Sky baw. Salamat gid dira sa inyo sa nga pagpaurok-urok pamati. Sakay Tinena Marhin dira sa Hong Kong, mayong gabi dira sa inyo ha. Kay to kayo Eric Fernandez, kay May Flores Alcantara, mayong dira ka pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Kay Maninoy Maing, kay Maninay Chari Salvacion dira sa Carlota, pa-check attendance lang sila. Gamonitor man si Mary Grace Crisostomo, si Liofel, Baby Rainy, kag si Tatay Teddy. Alina kay Inday Rona Rihida Traba ang pagpanamyaw. Ay, puwerte parami na sila. Sige, i-check ta na yung mga report kay Rosel Gomez da may gabigid kay Rosel Gomez ara man siya si Kate Vera pamyaw lang si Mitoy Arquio dara sa Binubuhan Bago City paurok-urok pamati sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. o BBM Sara sa gali puwerte ba
no? Si Toto Rogelio Catalbas Jr. Sara BBM guling iya nga updan sa airport sa division na si Mary Ancho ausente wa. Paurok-urok. Manaman si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Mina, si Palay. Sa mga taga Philflower da, mayo lang nga pagpaurok-urok kag mayo dira nga pagpamati. Ayos! Sige, i-check ta na ma-report na gikan sa aton nga mga correspondent. Unahon ta report gikan sa area ni Aksyon Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gotib sa mga aksyon balita. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may kabit sa ito mga aksyon. Sa ito diri mga balita, Aksyon Eric sa Norte Gamay, particularmente sa area sa Segundo Distrito, sa aton man nga sa atin pag-usisa sa mga blaster entry sa may nagkalalain nga mga police station. Tao sa syudad sa Sakay, Aksyon Eric, may gitpangdakop. Kaya patigayon sa illegal gambling man. Tinikitabang amon na 5:30 ang takya. Kagit patagayon ang operasyon kag nadakop pinimalagay ng pangsang Cara E. Cruz upon mas kilala man sa tawag bala nga hantak o nga sugal gampang kag ini ang gitpatigayon diri sa bahin sang Rojas Street para kay poblasyon 2 sa siyudad kang Tagay. Pista by district kita karabot ni sumbungit ni alas 5:30 ini gila mga hapon sa gitpangdakop ni sila. Kag ang mga nakanadakpan kilala nga mo sa deri ni Mahilom Carbilotes alias Dudong 33 anyos sing edad. Si Jewel Saison Isibas 52 anyos sing edad. Kag ini ang duha residente sa Barangay Rafaela Barrera kining siyudad sa Sagay. Ang isa pang ginakop gilala kay Raymark Sario Luki alias Malong 23 anyos sing edad. Kag ini siya ang residente niya sa Purok 16 sa Barangay Poblasyon 1, Siyudad ng Sagay. Pero sa report sa Dialog sa Supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, matapos na nabato man sa kapulisan ang informasyon nga daw sige-sige na ang hantakanay o kuntari Cruz sa siling lugar. Daw kinoperate sila yun sa matapos sa kapulisan sa pagpumuro ni Police Staff Sergeant Lime Alaska o Alaska si kaga Police Staff Sergeant Yomar Ikim suro sa report na recover ang ginagamit nila sa sining Cara E. Cruz ang tatlo ka bilog nga mga coins kag ang bit money 61 ka pesos malang ang na-recover sila. Sa pagpangusisa na ito kay nasa kay Police Senior Marshal Sergeant Rael Gargar ang Police Officer on Duty nga posible nga buwas pastakaan sila dayon sa kaso ining tatlo ka mga persona nga karon ini sila ang detinado sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. Sa bahin man sa siyudad sang Cadiz Occidere pangabay gid ni Police Lieutenant Helgia Dispi ang mga pumuluyo nga kon mahimo nga isurrender na lang nila ang ila sini nga mga armas yung mayara sila nga armas ginahoptal para iti na sila mga hindi na bala action Eric pasakaan pa siyang kaso just kon i-operate sila sa kapulisan. Nagsunod pa sa kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi nga may ara karon nga programa man ang talatapan sa kapulisan sa siyudad ng Cadiz na may ara sila ining armas by lubugas. Islig ko sir kung halimbawa mag-uli ang bisang
armas like 38 caliber revolver kag may ara nga live ammunition. Oo. Ano kadamo sa bugas ng baylos na. Yati ang isa ka 38 caliber revolver kag sang live ammunition bayluhan kuno sang isa ka sako nga bugas. Bayo naman ako mag-amuna guro sang sa huptan mong isa ka armas kasi kung pinakanlaw padakpan ka kag mafailan ka pa sang kaso. Action direct kamo na ang kainan na silanon taman ang populasyon syudad ng Cadiz kag gin-confirmar man sila kasi ginpasakaan nila sa mga kaso na atong nadakpan nga mga nagsugal illegal gambling man sa may Procabugwason tatlo ka mga persona nga mosanday Rodi Culyaman sanday Paquito Cisco 50 o 42 anyos sa senior assistant kagining si Cisco Serbo sa 59 anyos. So ini sila tanan residente sa Procabugwason Barangay Zone 3 nagrupa sa kay police General Colonel Jandispi bisan tuod na sila ang nakagwa magud kay palipot lamang ang prescribed hour of detention sa sila kinakop sa tuod sinilikdan nga pigsa 20 pero na file man niya po ng kaso batok sa ila kag ulato na lang ang warrant of arrest agod nga ini sila pagadakon man kag tagaan mo sila sa makapiyansa kamanting available man ang ini nga kaso. So muna ang ato sila padulong nga report balita informasyon sa ato sila nga pag tutok pa daw medyo matulutaw ay aksinarek pag-ugin lang ito tapos ang checkpoint sa Sagay City PNPO sa may atubangan mismo sa police station National Highway kag ang sitwasyon man diri sa Sagay ay panauli na mga tao matapos nga off naman ang fountain kamo ang malami yang view diri sa may Sagay City Park pagkatapos sinati puli naman mga tao hasta mga gabriga inasal subong wala na diho na pululi na sila daway nakita din sa sapon pero aton pa nangin malinong kag matawhay kag maayo ang kabig na to sitwasyon man diri sa may siyudad sa Sagay, siyudad sa Cadiz kag kaina laka paghigangot sa kilala na sa pulis na Escalante kasi matawhay na sa iya ang lugar sa siyudad ng Escalante. Ang biyaw talaga po na si Kapal de Lidia si Mr. Jonathan Diaz so Joel kay David Bazangco kaya pamati mi William Prias pamati man sa aton mi Gunoy Mangubat so Albic po inulan kag si mami niya Councilor Bambo kag subugman kaya Tuto George Buton kag kay Gunaldo Bak Reyes Power Dream Riyas Sudad sa Cadiz kaya pamati man sa aton pag bahatag sa balita dari Aksyon Erika. Para sa aton mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti Report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ayo, salamat kit Aksyon Roger Gotib live report gikan sa area sang Segundo Distrito. Standby kamo kito magina-follow up ang ato si Patrolo. May shooting incident naman. Ay nano nga. Sabi ko, matawhay ng Bacolod. Nagabi nila kay Bibot Evangelista sa Kalong-Kalong. Barangay Singkang. Nagapaurok-urok gid sila ho. Kamo man si Kwanda. Si Jonah Isparisha Espanyola. Punya kong banaya si Rodante Espanyola sa Barangay Santa Rosa, Banuasang, Morsia. Ayos! Sorte nga aratsada kag arang kada ba? Alin sa report ni Aksyon Roger Gotib, sa Ilwanta report ni Aksyon Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Aksyon Patenyo, First District. May gabi, please come in. Yes, aksyon na Eric, mayang gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon. Karon nga gabi pila. Ano? Wala. Oh, So, the video na dili na tagamay na. Ga kamurag mang ba. Yes, aksyon Eric, ang madulo na ito nga ma-report karon nga gabi, 3 sa 4 ka mga ginpagwaan sa nga warrant of arrest sa nga Regional Trial Court, Branch 59, diri sa may siyudad sa nga San Carlos, isa diri babayi, ang ginaserbihan sa nga warrant of arrest sa kaina mismo sang mga katapos sang kapulisan dira sa may siyudad sa San Carlos. Ining 3 aksyon Eric, detain ini sila nga daan dira sa may Bureau of Jail Management and Penology sa may siyudad sang San Carlos sang nagwa ini ang ila sining warrant of arrest. Ang una diri ang ginakilala sa kay Arnela Gonzales alias Budul, 32 anyos, lalaki, kaga soltero, residente sang Puro Kalingling, Barangay 1, siyudad sang San Carlos, sa pagbayolar sang Republic Act 10591. Ang gina-issue naman ni Judge Regional Puente Bella, ang acting presiding judge sang Regional Trial Court Branch 57, nga napitsahan sang Oktobre 20, 2021. Ang ikadwa diri amo si Mura Alera alias Mura, babae ni siya, single, kag gaedad sang 54, residente sang San Juan Baybay, Barangay 5. Ang pagbayolar sa Republic Act 9165 ang ginapirmahan man sa gihapon ni Judge Puente Bella nga napitsahan Oktubre 20, 2021. Ikatatlo dire amo si Dines Donato alias Dines, 28 anyos, lalaki, soltero, sang Hacienda Medina, Barangay Rizal, sa nasambit nga syudad sa pagbayolar sa gihapon sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 nga ginpirmahan ni Judge Puente Bella nga napitsahan naman November 2, 2021. Ini silang 3 ang ginserbihan sa warrant of arrest mismo sa may sulod sang BGMP sa siyudad sang San Carlos. Ang katapusan amo ni si Wilbert Dopio alias Bert, 29 anyos, may asawa, kag kon soltero, residente sang Iligan Street, Barangay 6, sa nasambit nga siyudad sa pagwiolar man sa gihapon sang Republic Act 9165. Nga ginpirmahan naman ni Judge Caterengo, ang presiding judge sang RTC Branch 59, nga napitsahan sang inigid lamang nga bulan Pebrero 8, 2022. Wala sang ginrekomendar nga bill para sa iya sining temporaryong kahilwayan. Ini siya karon ang ara sa custodial facility sang siyudad sang San Carlos. Action Eric. Sa sining matinoon medyo matawhay kag mabugnaw ang palibot, wala sang dalagko nga mga panghitabo diri sa aton sining EOR sa sining gabi. Para sa balita naton sa Action Night Patrol gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson pati nyo nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Ayo, salamat kita aksyon na Nelson Pateño live report gikan sa First District. May gabi dira kay Indayo ni Bilaong and family dira sa may aning barangay Pahanokoy, sa kay Rowena Castillo de la Cruz, sa kay Toto Eugene Gabuat Senyora, kag kay Toto Ayano Bunda. Bohuyod lalo ko Toto Ayano Bunda ba? Musta kada Toto Ayano? Tamya ko lang dira si Utay Benedicto kag si Bert Mercado Herrera.
Natamya ko ni Vanessa Mayo sang USA. Rochester, Minnesota. Ara sila ga paurok-urok sa Action Night Patrol program. Kay Barkey Tribe, may nga bidira sa pamilya Yulo, kay Tito Nonoy Yulo, Ardong Yulo, kag Kimpoy Yulo. Alin na kay Barkey Tribe, nagapaurok-urok ito. Early Flor de Lisa, tamya yun lang si Bebot ibang ilistawa. Dira sa may Kalong-Kalong Barangay Singkan. Sir Edwin Pineda sang New Jersey, may gabi lang. Mahalin din nga pagpaurok-urok. Sa Luantang 3rd District, report ni Aksyon, Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon, may gabi, please kami. Action Eric, isa ka wanted nga persona anatigayon nga na-arrestar mga takna alas 10:50 sing aga dira sa may Rizal Street, Barangay Balaring, Syudad sang Silay. Din ang mga katapos ang Silay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Gilmore Cuare kag Police Lieutenant Hani Labaro kaupod sang kaupod ang warrant in subpuena section sang Silay City Police Station amo ang nagserbi sang warrant of arrest sa sospitsado nga ginkilala sa kay Sid Dunlao I. Bisanyes, 23 anyos ang edad, isa ka soltero, kag pumuluyo sang nasambit nga lugar nga sa karon nahunong o kung na-detain dira sa may custodial facility sang Silay City PNP. Ang amo nga sospitsado Action Eric ang nagapangatubang ini sang kaso numero 29771-C nga amo ang pagbayula sang Provision Law of 1976 sa idalom sang Presidential Decree 968 nga kung sa diin wala sang piyansa nga ginrekomendar ang korte sa bahin sang amo nga kaso. Ang warrant of arrest ang ginpirmahan ini ni Honorable Eunice Tan Kwasing, ang presiding judge sang Municipal Trial Circuit Court sang Silay City, kag ini napitsahan February 21, 2022. Sa pihak nga bahin, Action Eric bilang follow-up report ini may angot sa sunog nga nagluntad mga takna alas 12:35 sing udto kahapon nga adlaw base sa initial investigation sang Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Silay. Pinaagi sa kay Fire Marshal Chief Rufino Taniedo nga ang cause sang kalayo amo ang electrical in nature o kon kuryente nga ginhalinan o kon gintunaan sang nasambit nga sunog. Ang kalayo ang nagikan ini sa puluyan sang ginkilala nga amo si Merlinda Tambangan kag ginapatihan sang Bureau of Fire Protection nga may ara service error connection resulta nga nag-ibwal ang kalayo kag nagtupok ini sang 29 ka mga pamalay kag duha ka mga partially damaged diin kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang extent sang damage sa amo nga sunog nga naglunta dira sa may sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Siyudad sang Silay. Ang local government unit sa Siyudad sang Silay pinaagi sa pagapamuno ni Mayor Mark Goles ang naghatag man sa ila sining assistance sa mga nasunugan nga sa karon yara na house sa may Mambulak Elementary School suno pa sa ginpahayag ni Fire Marshal Chief Rufino Taniedo. Sa dugang sini, yari ang pahayag ni Mr. Taniedo. Sa base sa concerning sa investigation, ang ato na pasok pa sa electrical electric tining pagkasapon ng mga sa wire sa standard ng wire na gamit nila. Amo na sa ng investigation. So, meaning kuryente ang ginalina, yes, sir. Okay. And sa din nagalin, sir, ang kalayo sa investigation? Sa investigation, sir, nagalin sa isang kapanimalay ni Kainoy, something Kainoy. Tabangan. Okay. Natawag, sir. Tabangan, isa na? Malinda Tabangan. Okay. And sa din nagkakuan, sir, sa midswitch or sa kakan or sa sakit, ano? Kung please, sir, siguro na siya bahay na siya. Sa kakan mo siya, kakan na siya ng wire. Kung saan na siya
investigation sa proven na sa pagdaliwat. Okay. And total na mga bilang damages sir ang sa extension damage sa turnoff. Sa turnoff pag sir sa 500,000 based po sa aton investigation. Okay. And kumusta sa sir ang mga parts sa diin sila na pang-house? Sa sir, ito sa mga nila mula access kinahaya ta sir. Si Fire Marshal Chief Rufino Taniedo sa interview sang Action Radio Bacolod. By the way, Action Eric sa kay Sir Jigger Jimeno gali sang Talisay City Police Station. Sir, ang imo nga info nga ginhatag sa akon posible mabatian ini sa pila ka mga news and public affairs program sang Action Radio Bacolod. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Action Arlotica ka sa 3rd District. By Plus Report ang patrol. Yari si Action din na boso sa patrol. Action din. Action din. Action Eric Live kita di kanan sabay sa may Burok Sigay Barangay Dos sa siyudad sang Bacolod. Dili sana naman ka shooting incident ang nagluntad. Siniman nga gabi involved diri isa ka lalaki. Actually initial information ato iya pangalan Jonard Esquilia. Kag ti diri gini Action Eric sa kuano. Sa siyempre ikit-ikit diri ang panimalay kag nadeklarar naman sang aton sini the DRMO personnel na no signs of life. Kaya initially, may apat din siya ka igo sa iya sining lawas. Kag actually, ari naman din nga itong sining kapulisan nga the process at sa crime scene. Kag pido diri ganing area, although ikitikit ding balay, pero tiya mo ni oras kay lapit na lang ang curfew, nagpahuway naman ang sitwasyon diri subong. Kung makita mo da sa aton sini nga Facebook Live, ari siya sa dugamay lang eskinita, may kudal nga isa lang malaka persona ang makalabay. Kag dira sa sulod inya so kung din na ginatindugan subong hindi ta may makita kaya gid nga sitwasyon ginalili ta lang. Bali nakakuan siya ulo gahayang naka-black ni ba mo ang lapos ni isang kuan ni isang tudal do another alagyan. Nagahayang. Kabudlay, no? Oo. Kita mo daw Facebook Live Action Eric ko. Kabudlay sa sitwasyon na ito. Guys, piyak na panapa si Action Santa Home. Kay gamay ang alagyan. Doon nagahayangon ni ang aton ang biktima, I mean. Hindi ka palapit to, Seria? Hindi pa makapalapit kay nagaproseso pa katon sining kapulisan kang nagahulat pa sang soko. Pero si initial soko, hindi ka palapit da. Oo, hindi gid pa Action Eric to lang pagit-kit sa initial nga impormasyon sa aton sining kapulisan kag sa DRMO man ni apat ini siya ka igo. In plain view nga nakita nila sa nagalaynan nga bahin sa iyang lawas. Kag sa mga suno sa mga kaingo diri do nakabati sila sang 5 siguro kalupok nga nabatian prosesa gina-process pa Action Eric gin pagwa ko gani sa yellow line actually ari man digan iyang living partner galing nagpamalibad pa nga pa-interview man kay ginaistorya pa man Action Eric no sa aton sining kapulisan may ari man diri sa gihapon sang mga personnel man sang barangay nga nagabulig man diri kay ti medyo delikado gid ganing area. Dulom-dulom kag ang dalan gitid-gid kayo. Tulo para lang ning mga puluyan galing kay ti sirado na hagang iban basta uni nga mga insidente nga magluntad syempre nagakuan man bala sang ila sining protection, that's why nga limited ang paghatag man sang statement. So do kuan gid
hindi gidiguro action Eric maano kay pagtangla-tangla ta daw wala man CCTV sa sining area makabulig wala identify kung pila gini kabilog ang mga suspectsado, pero most probably on foot lang ni ang suspect or suspects kay hindi man kaaging motor sa amo ning sitwasyon kay daw siya dugid kagamay sang dalan kan magsugat ay lang kumadigani matakilid ka. Subong hulat pa ang taga scene of the crime operatives para mag patigayan pa sa dugang man nga impormasyon basi dugay-dugay makakuha ka sang additional details man ikan sa pamilya nga ari lang man di pero syempre ginarespeto tapaman nga hindi sila magpa-interview as of the moment bangod man sa natabo sa ila sini nga himata action Eric. Sigay. Yes. Live diri sa Gyapon Action Eric sa Purok Sigay, sakop ini sang Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod para sa shooting incident nga nagluntad aksyon idinabot sa mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kid. Action din na boso, Purok Sigay, Barangay 2. Naging tiro naman, patay naman ho. Doon din ka pangalot si Police Captain Paul Vincent Pindon. Dapat ako rin masalbar tong isa naman to ka shooting biktima sa 39 Igo. To subong meragin tiro naman liwat ho. Inaano nga sitwasyon. Doon na nagtinitunumpok kaso doon sa shooting sa area sa Station 2 how. Sige, balikan sa action din na buso Sa kalo kompleto duga mga detalye pagkatapos lang sa importante nga mga pahibalo. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon
Marlon Genovea, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol!
Pabalik diri sa ato papalakat mga bidira kay Angeli, kag kay Gabriel Gonzales, kay Kuya Police Captain Condrado Espinos. Kuya, may kabidira sa imo. Asa kay Kuya Police Captain Condrado Espino. Idlaw mo ta sa imo, Kuya ba? Ana sa sumundira sa Panay area na assign. Sige, balikan ato sa mga final report sa Patrol 2. Sa selection incident na sa may area sa Purok, Sigay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! May gabi na kay Tutong Noble, mag-monitor para sa Tutong Noble. Action na din, please come back. Actionary as of now, ginahulat sa gihapon ang scene of the crime operative para magpatigayon pa sa maid-id kag dugang pang-investigasyon ang naman sa shooting incident na nagluntad siniman nga gabi. So far, ang atong sinakuha gihapon ng informasyon, amo ng pangalan sang biktima nga si Jonard Esquilia, kag initially naga-renta na natire sila sa Balayman nga ilang narentahan or ginapuy-an subong diri sa may Purok Sigay. Ara gid mismo si Kapitan Imelda Bangwanga sa lugar kag hindi familiar sa iya ang ngalan man sa biktima pero may ara sa mga paryente around dira nga lugar. Ara pa man to ang iya sini nga mga hinata galing kay wala pa man nakapalayag kung may mga nasugid bala informasyon ining biktima angot man sa posible may kaymuan sinisiya kung rason man sang pwedeng kung nga himuon ni siya generic ara naman ditong kapulisan na pag siya po nagabatayan man sang investigasyon nawibalon pa lang ni sigurado mo ni Boss Kadlaw para sa dugang pa na informasyon. Pero ang buguling napatay na pangayaw na da? Amo na generic sa initial nga pagpangusisa hindi magsining do ka pangayaw yun kay dugay naman sila kuno nga nagarenta dire given nga may mga himata man sa palibot sa area galing kay kung sandira sila wala lang man mayo sang hilabtanay wala man sang may mga nakakilala gid kag kun anong whereabouts sang sining biktima action area. Salamat Jonard Esquilia ang biktima sa shooting incident nga nagluntad subong naman nga gabi. Balita rin sa Patrol, ang ka-action nyo, action, ida na bo sa mga ka-action, din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, unas sa balita o sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kina Action Eden. Sa imo sa nga report, more information karon sa pagpangalagad sa kagahon ni Action na Fred Salanga. Nagabi nila kay John Michael Montano. John Michael Montano sa Iloilo, may nandara kapag paurok-urok pamati. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag-isiligabanon Action Night Patrol program. Kita magatakop temporaryo, magabalik kita buwas. Adrian Kawaling dira sa Purok Sigay, kay monitor man no. Adrian Kawaling. Diding alojamento, araman na. Ato sa lima patrol, ayon at report sa action nga nagparagad karong gabi sa kay Action na Eden Aboso, back to back sa mga piloto, Action Papang Nixon Tahom, Action Roger Gutib, Nelson Pateño, Action Arlo Ticar. News Center, Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sangal sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang lagat ang Urban Action at Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang binukakwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa di ka magabahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita o sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.
Aksyon Radio!